Pila naman kay matas ang persons deprived of liberty sa Bacolod City nakabaton sang regalo nga makabulig sa ila palang kabuhian. Yaring istorya. Nani nga bulig sa amon, sir. Kay syempre may mga estudyante pa ko. Duwa ka bilog. Tapos amon na ako bata. Makaano na ko sa amon nga pang-maintenance sa load lang. Emosyonal ang iloy nga si Annalyn sa Christmas gifts siningin na baton. Nag-iisahan ng siningin na buhi ang 3 kabataan matapos nahunong sa presuhan ng bana sining bangod sa iligal nga droga. Sa matag-adlaw, ginapaligban sining bulong, sang bata sining may balatian sa korazon. Apisar nagabaka-baka sa pagpanglabada, halos ini makatibawas. Mayara ni siya nga congenital heart disease. Tapos dapat uloperahan ni siya, sir. Pero wala siya na muna poperahan. Bangod nga wala kami balas ang kwarta. Ang 64 naman nga si Lola Genoveva, isa ka manug pangisda. Palasaanon ang kalanon sang 19 tanan kakabataan kagapo. Palaligban man sining bulong sang 2 kabataan nga may mental disability. Iti kadamo, sir, tasun hindi ko maharapalan, sir, kay pigado man. Sanay Annalyn kag Lola Genoveva ang napili nga benepisyaryo sang kariton ng paghilom program sang BJMP6. Handom sang programa nga tagan paglaob ang mahimata sang persons deprived of liberty pinaagi sa food cart nga maggamit pag negosyo. Ma-improve yung kanilang economic status, to motivate them na there is still hope. Hanason man ang mga benepisyaryo sa basic marketing, accounting, kag food preparation. Wala man ko iban nga may ginandam, sir. Gusto ko lang maupod na mo na ang ila amay. Tablang nga mga buo kami liwat. Kag mga buhi na tadlong. Sini Pascua, ipaluntad ang paghinirupay kag pagbinuligay nga mensahe man sang pagkabunag sang aton manluluwas. Obod Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.